Sa Good Vibes, nangin trending ang litrato sang Dunkin' Donuts sa San Sebastian Street sa Bacolod City nga ginahimos na. May pila ka mga netizens nga nag-share sang ilang nga mga hindi malipatan nga moments sa amo nga kalanaan. May report si Romeo Subaldo. Ultimate tambayan sa Bacolod ang Dunkin' Donuts sa San Sebastian Branch kay ini ang meeting place ang kadamaan sang wala pa sang cellphone. Ini man ang tambayan sang wala pa sang mall sa syudad. Ini man ang palahuwayan sa mga naga-night out antes magpauli sa ilang mga balay. May mga nagapaaga samtang wala pa sang jeep nga masakyan. Meeting place para sa mga group projects. Para sa nakatrabaho diri, nangidako ini nga bulig sa ilang pag-eskwela. Sa post ng Digicast Negros ang kahapon kung ano ba lang hindi malipatan ni experience sa sininga branch ng Dunkin', kadamo sa mga nagsabat. Si Alexander Chu nagsiling nga tungod sang Dunkin' nakagraduate siya sa pag-eskwela. Sabat sa iya ni Raymond Abusejo, hindi niya inimalipatan kay iniman ang nakabulig sa iya nga pag-eskwela. Si Ariel Balmeo nag-share nga empleyado man siya diri sang 1997. Diri siya naghimo sang thesis sang 2000 kag diri ang ilang kaladtuan pagkatapos mag-disco sa quorum. Si Sharon Tirado ang isa naman sa mga pioneer nga cashier sang Dunkin' Sanseb. May mga relasyon nga nagsugod diri. May mga heartaches man bangod sang siningan lugar. Si Bringes Jillian May Diaz ang nagsilingan diri ang first meeting nila sang iya nga textmate. Si Linrek John si Bongga Pamplona naman, diri nakita ang iya nga crush pero may ka-holding hands nga iban. Si Miami Von Gimarangan, nag-share nga hindi niya malipatan nga diri sila nagkit-anay sa iya nga textmate nga iya naging nobyo kag nangin bana pero parehos kuno sang Dunkin' Donuts natapos man ang ilang nga relasyon. Para sa iban, ini ang ilang nga gindak-an. Si Maria Ruena pareha nagsiling nga isa siya ka-certified DDS, Dunkin' Donut supporter. Si Michael Arboleras naman, halin pa sang grade 6 sa Rizal Elementary School hasta nag-high school, diri nagabakal sang donuts. Si Japheth Japoy Arevalo, diri nagtinir samtang nagahulat sang resulta sang iya board exam sang 2017. Si Fred Sales, nagabakal din sang isa ka box nga donut kun payday. Kag si Hil Castro, nag-share sang sininga litrato since college days nila sa CSAB, naging part na sang kabuhi nila ang Dunkin' Sanseb. 25 years after graduation, liwat sila nga nagbalik diri kag nagpa-picture. Next year, 50 years old na sila kag plano tanin nila magbalik diri para magpa-picture galing. Wala na. Wala man kuno sang forever pero ang memories magapabilin.